Good morning na mga ka-aksyon, welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa mga nagamonitor dito sa Facebook, mayang agagid sa inyo tanan, no? Sa mga kulang, sa mga kuanaton, sa mga utod naton dira nga mga Muslim, malipayon nga pagsaulog sang Eid al-Fitr, no? Ang aton sininga pagtapos sang Ramadan, end of Ramadan. Feast of the end of Ramadan. Yes. Ano tawag ba? Aha, be. Ari siya. Oh, good. Ano bilin pa ko nga business? Sige. Aksyon Balita Morning Edition na kita, of course, mga ka-aksyon, no? Sa aton dira nagamonitor sa Facebook, kuha nang kitahan ng like, follow, and share sa aton sining FB Live. Good morning na dira sa aton nga mga ka-aksyon kay Enrique Caballo Subaldo Jr., Alex Fuentes Ara Mangyapon, Rochelle Evangelista, Happy Monday. Vanessa Mayo, Ma'am Van, morning sa imo dira kag Dr. Matt Mayo. Kay Marcy Rumbines Sunyo, dira sa may Don Jorge Araneta, Barangay Don Jorge Araneta. Sa una ko ni sa mo Central Maahon isa sa una. Subong Don Jorge. Subong kay daway naman biga operate ang Central. Hindi kay din Don Jorge Araneta na siya, no? Homa Lumena, good morning man dira sa imo, no? Kay sa tanan nga managapangapedra sa mga kapihan, good morning sa inyo. Yes, nag-greet ko na kay na Mare. Belated happy birthday kay Marita Virgie Ligaspi Coloso. Sige, kahapon ina nga adlaw. Sa mga sa kay Teresa Linaha Kayaw, maayong aga dira, no? Kag sa mga ERB bala, Energy Funds Club ay EFC gali, no? Yes. EFC sang ARB. Good morning dira sa inyo. Kay Miss Georgia Gargasiran, kay Dennis Richard Tibor Roma, good morning man. Sa kay Miss Muriel Lobaton, morning sa imo so. Yes, good morning. Ara siya gap asang Sabado. Para sa Sabado. Ingit man si Mom, very supportive. Yes, sa iya mga students. Yeah, student. Students sang Mascom Department. Yes. Sa mga Mascom students naton dira sang University of Ready na Negros sila, Occidental. Action Boy. Yes. 7 days na lang nga daan, election na. Ready. So dapat Perti na. Ready as in ready gid sila ya. Wow. Bongga. Oo, Sana already. Yes. Si Miss Jinky de Alagdon, good morning man. Kag busy gid ko kay sa work. Sige lang. Thank you for the stars nga ginpadala. Busy gid sa kuno sa work. No, sana all busy. Me kay Wexky Lee Morales, good morning man. Kay Leia Morales Berida. Sige man uturgi ko always. Salamat man, no? Si Tete Hoka Titangata. Good morning. Oo. Condolence kuno sa Aispuro family. Sa rest in peace kuno kay Erlinda Aispuro. Connie Laparan, sa pamilya Laparan, Labaniego, kag Esparesia. Good morning da sa inyo. Ang gatamyo si Connie, sang Pandanon, DSB. Sa pamilya ni Ma'am Van, sa Barangay Pandanon, good morning da sa inyo. Pamilya ni Ma'am Van sa Barangay Pandanon. Ani Miss Jinky gali, Dialagdon. Ma'am Sige. Van sa Barangay Tangub. Standby na kita sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, 7 ka mga local government units sa probinsya sang Negros Occidental ang ginpaidalom sa Alert Level 1
Sa executive order nga ginpirmahan ni Governor Eugenio Jose Lacson, yara sa alert level 1 ang syudad sang Sagay, La Carlota, Victorias, Banwa sang Ibi Magalona, Pulupandan, San Enrique kag Banwa sang Candoni. Ang nabili naman nga lugar sa Negros Occidental ang ipaidalom sa alert level 2. Ini nga mandong epektibo sumugod kahapon nga adlaw Mayo 1 tubtob sa Mayo 15. Sa ikaapat nga beses, ginpalawig ang Alert Level 1 status sa syudad sa Bacolod bangod sa padayon nga pagnubo sa kaso sa COVID-19. Sa Executive Order No. 22 nga permado ni Bacolod City Mayor Evilio Linaria, ginpahayag sining ang mando sa pagpalawig sa Alert Level 1 status ang bilang pagsunod sa direktiba sa National Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Bangod sini magapabilin sa gihapon implementasyon sa mga health protocols, curfew kaiban pa nga pulisa sa syudad. Sandang 6 ka mga lugar sa Western Visayas ang wala sang bago nga kaso sang COVID-19. Ini amo ang probinsya sang Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Samtang may 7 naman ka bago nga kaso sang COVID-19 ang probinsya sang Iloilo kag isa sa siyudad sang Iloilo. Sa dugang nga balita lokal, naka-record sang 19 ka volcanic earthquakes ang Bulkan Canlaon kahapon nga adlaw o kun sang Abril 30, 2022. Sa record na ginpagwa sang Provincial Incident Management Team o kun PIMT nagapagwa man sa 100 metros na kataason sang plume ang bulkan. Sa karon nagapabilin sa gihapon sa alert level 1 ang Bulkan Canlaon kag ginadilian sa gihapon ang pagsulod sa 4 km permanent danger zone kag pagpalupad sa anuman nga sa isang aircraft malapit sa bulkan. Sa duga pa naton nga mga balita lokal, nagpanumdum naman sa publiko si Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center, nga hindi pagkalimta ng iban nga mga masakit sa piyak nga padayon nga manubo ang COVID-19 cases sa syudad. Suno kay Sorongon, nagapakita sa datos nga manubo sa 10% ang hospital care utilization rate sa COVID-19 cases, kag kalabanan sa ginadala sa ospital ang bangod sa iban nga chronic diseases. Nagpaandam ang doktor sa iban nga masakit kaangay sang dengue cases nga nagasaka sa syudad rason nga dapat magpangaman pagi sa pagpaninlo sa palibot. Nagpanumdum si Sorongon sa magidikanan nga hindi tanan nga ginahilanat ang bangod sa COVID-19, bangod iban ang bangod sa trangkaso, gana importante ang temprano pagpakonsulta. Nagapabilin nga bukas ang Bacolod Respiratory Outpatient Center sa Base Center para sa libre nga konsultasyon kag libre nga swab test. Ang aton capacity utilization rate sa hospital is less than 10%. So, bot sa lingon, nagapuno ang hospital sa Subong, hindi tungkol sa COVID. It's because of other chronic diseases. Pero amo na itong balantayan. Kaya tungkol sa sobrang nakafocus sa COVID, ang iban nga mga balatian, daw napabayaan ta na. Ginawarningan nato ng pumuluyo, dengue is on the rise. Ang kabahin sang pahayag ni Dr. Chris Sorongon. Gintugutan na ang pagbaton sang overnight guest sa Mambucal Resort and Wildfire Sanctuary sa Barangay Minuyan, Banwa sang Murcia, Negros Occidental, umpisa kahapon Mayo 1. Suno kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II, kabahin ini sa ginahimo sa gobyerno provincial para sa amat-amat nga mapabangon ang industriya sang turismo nga naapektuhan sang pandemya. Abril 20 sang ginpatigayon ang soft opening sang Mambucal apang nagbaton lamang sang day visitors. Pila sa mga aktibidad sa sulod sang resort among swimming, pagpahulom sa natural hot springs, nature trekking, hiking sa waterfalls, bird kag bat watching. Ang mga guest entry requirements among vaccination card para sa mga fully vaccinated o kung negatibo nga antigen test result nga ginkuha 48 oras apan admission para sa mga non-vax o kung partially vax kag valid ID. Para sa booking information, pwede nga mabisitahan ang Mambucal Facebook page o kung makikangot sa reservation numbers nga 0909-976-9988 kag 0961-757-9710. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:17. Publiko, hindi pa dapat magkabalaka sa pagsulod sang subvariant sang Omicron. Samtang COMELEC, kumpiyansa naman sa kapasidad sang transparency servers. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton drama ka Alamin kung paano sumali sa
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin may nalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon. Sakay kumari ko da to be Virgil Legaspi Coloso. To be. Thank you gid kuno Action Boy and Beautiful Dorel. Sa pag-greet sa iya. Kag thank you man, pa-thank you man da. Sa kay Virgie. Thank sa pagtawag sa imo nga beautiful. Ginahan. No? Asa, ba't libog maulo ka? Rin ipasalamat ko man. Ginkuhan ko nagid gani. Gin naging- isa-isa ko nagid gani kag Beautiful Gusto ko Dorel. yung spelling, mapagiti yung Yung spell, spell gid siya. Tekontewa, ko ka, kay ko ka tulupangod. Tia Kim Eriman, kagay Remia Garcia still watching, Christine Menias Villalobos, Maricel Alonsabe, good morning kuno kay Nicole, kay Rose Ann, Sabel, Inday Kim kag Hope sa Budugo. Si Ma'am Van Mayo is still with us. Ari pagido, hello kuno Action Boy and Miss Beautiful Dorel. Thank you, Ma'am Van. Happy May Day, guys. Yes, it's the start of the month dito sa Amerika. May 1 pa lang to sila sa Amerika, eh, no? May 1 pa to sila. So, happy May Day. Ang May Day do, amo nang gina-celebrate nila ang mga hardworking man nga people eh. May Day? Kagdo ka, ang May Day, European, pag in-Action Boy, European festival, bala nga daw, gina-welcome na nila ang summertime. Kaya start na sang summer. Abi ko, aning May Day, mo nang ginakuan sa mga piloto, bala kung daw mahugpa, mga crash na aeroplano. Muna ilang nambal, May Day, May Day. Amo na. Pag sa akong body dira Dr. Matt Mayo, dapat ikwanta na siya. Nga gambal sila mo na Action Boy. Amo gani nga dapat i-research na siya. Sige. May Day, May Day.
Para blase mo bala man kuto. Kinahanglan damo ta na i-research mo na ari pagid what's the color sang anong color sang black box na sa eroplano? Black siya, pero hindi siya color, black box siya, pero hindi siya color black, di ba? Pero panahon na black box. Oo. Kaya doon mo na siyang record sa kung paano natabo ang ano na. Record na sang conversation bla sang piloto guro kag sang control tower bla. Aha. Ti panahon sa black box pero it's not colored black. Kuha na sa orange. Kabe? Pronounce? Dali lang gid kay may gina-post pa kung gin-share ni Action Alvin bala sa ato. Si Ano to ganay? Ano i-pronounce orange, ko? ikabe? Orange. Orange. Pasabad sang orange. Kaya mga action boy, basi bala matingala bala ton mga action niya damo bala mga Muslim brothers tada sa may lagoon. Kay dara sila subong nagpatigayon sa ilang Ed prayer bala action boy. Tungod sa Idul Fitr. I-share ta ni Anay. End of Ramadan. Yes. Kag congratulations sa mga Muslim brothers naton sa pagsaulog sang Idul Fitr, no? End of Ramadan or feast of breaking the fast. Isa ka bulan nga daan nga nag-fasting ni sila mo. Gabi no. Grabe nga ano action boy nga ano. Hindi sila hindi sila kakaon from 4 o'clock in the morning as tagid sa 6 o'clock in the evening. Damo na bla. Tapos after 6 o'clock pwede na sila. Daw why gid na sa may kasulod sila lawas sa bilog adlaw. Bisan water kuno yes, action boy. 4 o'clock in the morning to 6 o'clock in the evening. Mak muna. Action boy, good morning lang daw sa ano kay Miss Zaida Llamado Doremdes sa may Kian Bala Seafood and Grill. Kag kay Sir Dara. Sila tagiya na? Iya nga utod. Nga si Sir. Basta, good morning lang daw sa inyo. Sa tarang yung staff sa Kian Rain Seafood. Good morning. Nakakadto ko da. Ay, oo, gali. Nakakadto da si Action Boy nakakaon. So, how's your Yes, good. lunch there? Good food. Good food. Told you. Good food, good companions. Dua ka ihada mo to. Duha kay hada ko po. Ang isa, one down na. One down, one to down. go. One to go on June. Talain. Sana all. Tama ko. Nalipay Silingko. mas laging dala mas lalita. Yeah, so silingko diri kita kay ma-kuan kita, ma-lunch kita while you're still singles. Kaya daso na budlayan ako na mag-schedule sa inyo bagon sa inyo busy na nga ma-schedule kung kamo mangin kopo kuan na wife na. Damo na action boy, damo na obligation. Damo na nga silingko, let's have lunch. Samtang dalaga pa kamo. Thank you ko na Sir Boy sa pagkadto. Sino? Si Miss Zaida Bala Llamado. Thank you kamo kay Dorel kay Eden kay sila na nag-recommend. Recommend na namon Miss Zaida. Kadtuin nyo lang pero tigidya ka namit. Ay. Tino? Pwerte. Daw mabuhi ang patay sang kon mo. Sang ilang masaling. Kasabad. Ana Sinoro. Baka namin inatilawan mo ilang sizzlers. Ang do isda, ano lipat ko ano tong isda in-order ni Eden. Pero ano pala sizzling gali, Sizzling sa sizzling plate mo na butang of course. Oo. I think nakatilaw ko mo do. Mo ko sa takuri siya ibutan. Nga sizzling. Daw kwa bala mo. order mo yaw? Nakadamo sang order nila, nagpagustong duha. Ano pa gusto sila? Nagpahalas la order, nakibot ako nagutok sa lamisa nga amon order. Tinaubos niyo man. I think daw hindi magiging daw na ubos-ubos, hindi natilawan tanan. Okay na basta at least black sugar wala bala na sayang. Okay. So mo na. Dason bala magkadto katatilawan mo ang sizzling nila. Nga nalipat ko kung ano tong isda in-order na actually pero kanamit. Kay kada Basta ako kung sizzling. damo yang kihad. Basi manumbok. Ambot nalipat Pwede ko. man damo na pwede mo da masisling sa standby na kita sa mga balita nasyonal. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tip, Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:29. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Hindi pa dapat magkabalaka ang publiko sa nakasulod sa pungsod nga BA.2.12 subvariant sa Omicron variant sa COVID-19. Ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga nasambit nga subvariant ang wala pagintumod sang World Health Organization bilang variant of interest o kon variant of concern. Liwat naman gininganyo ni Duque ang publiko nga magpabakuna o kung magpa-booster shot batok sa COVID-19 kag hindi na maghulat pa nga may magluntad sa liwat nga surge sang virus antes linya sa bakunahan. Sunod sa tiglikom, malikawan ang pagluntad sa surge kung mangin mahinalungon ang publiko. Padayon nga magsunod sa mga health protocols kag kung magpabakuna batok sa COVID-19 agud makakuha sila sang proteksyon batok sa virus. Una na agin kumpirma sang DOH nga na-record na nilang una kaso sang Omicron na BA.2.12 sa Baguio City. Inang isa kung 52 anyos nga Finnish nga nag-abot sa pungsod sa dong Abril 2 gikan sa Finland kag may 44 ka mga close contacts. Kumpiyansa ang Commission on Elections sa COMELEC na nagakaigo ang kapasidad sa transparency server sagud malikawan ang 7 ka oras nga delay sa transmission sa resulta nga natabo na Liga 2019 midterm elections. Suno kay COMELEC Commissioner Marlon Casquejo, ginislan sa COMELEC ang terms of reference sa pagsaylo sa datos sa boto sa media server agud malikawan ang pagkaguba sa transparency server kag vote counting machine. Madumduma nagliga nga eleksyon ang delayed sa transmission sang boto ang naglawig sang 7 ka oras nga nagresulta sa pagdugay sa pag-isip sa boto. Kumpiyansa man si Casquejo sa hardware components ng mga server. Nagpatigayon man sa stress test ng COMELEC kung sa diin 50,000 ka boto ang dungan niging pasulod sa transmission server apang wala sang nagluntad nga problema. 15 naman ka mga universidad sa Pilipinas ang kalakip sa mga nagapanguna nga universidad sa kalibutan nga nagaamot sa United Nations Sustainable Development Goals sa din ang Ateneo de Manila University ang nagapanguna sa iban pang higher education institution sa pungsod. Ginpahayag sa Commission on Higher Education nga ini ang base man sa 2022 Times Higher Education Impact Rankings nga nagapakita sang 300% nga pagtaas sa kadamuon sa mga ranked Philippine universities halin sa 5 sa nakaligad nga tuig tubtob 15 ka universidad sining tuig.
Nakuha sa Ateneo ang pinakamataas nga ranggo sa mga universidad sa Pilipinas, bangod yara sa 101-200 ang rankings ni. Ini na ang pinakamataas nga rank nga nabaton sa amo nga universidad sa Pilipinas halin sa ginlansar ang rankings atong 2019. Ginatakos sang The Impact Rankings ang masobra 1,000 ka universidad gikan sa 106 ka nagkalain nga pungsod kag riyon. May gamay nga pagnubo ang kadamuon sa mga Pilipino nga wala sang trabaho sa atong Desyembre 2021 nga naglabot sa 11 milyones sa pinakaulhing nga survey sang Social Weather Station sa SWS. Apang yin-mentionar nga nagtaas ang rate sa manadulaan sang trabaho sa mga yara sa legal ang edad sa tanan nga lugar magluwas sa Visayas. Base sa 4th quarter 2021 SWS survey, ang kabilugan nga adult joblessness sa pungsod ang nagnubo sa 24.7% sa atong Desyembre nakaligad nga tuig. Ini ang pinakamanubo nga adult joblessness joblessness rate halin sa atong 17.5% nga na-record sa amuman nga panahon sa atong 2019. May gamay nga pagnubo man ini halin sa 24.8% o kon 11.9 million nga na-record sa atong September 2021. Ang 24.7% joblessness rate nga kapin 11 milyones ang na-record gikan sa ginpatigan nga survey halin December 12 tubtub 16 2021. Ginpatigan ang survey gamit ang face-to-face interviews sa 1,440 ka adults nga may edad 18 anyos pataas sa bugos nga pungsod o kon 360 kada isa sa Balance Luzon, Metro Manila, Visayas kag Mindanao. Sa ibang panaton nga balita na national, madamo ang natandog sa pagpumulong-pulong sang taga Iloilo kag award-winning artista nga si Jan Arcilla sa People's Rally para kay Vice President Leni Robredo sa Pasay City sining karon lamang. Pabugaw ni Arcilla, ginapili niya si Robredo bilang masunod nga presidente sa pungsod. Bangod siya ang tampad, maisog kag may ikasarang. Sunod kay Arcilla, wala ginasimba sa mga tao si Robredo, kundi siya ang ginapalangga sang pungluyo. Sunod kay Arcilla, wala siya nahadlok nga iboto si Robredo, bangod nagapati siya kag nagasalig nga kung si Robredo ang magpungko bilang presidente, sigurado nga magapamati siya sa tingog sang pumuluyo. Nag-viral man sa social media ang pagpumulong-pulong sang megastar nga si Sharon Cuneta. Sa People's Rally sa Laguna, sining karon lang, si Sharon nga asawa sang running mate ni Robredo nga si Senador Kiko Pangilinan ang nag-endorso man kay Robredo. Ginapahag ni Sharon nga si Robredo ang kilala niya nga pinakamabakod nga babae nga sa piyak sang pagkabyuda napadako sang madilago na mga kabataan kana kapangalagad sa pungsod nga wala sang korupsyon o kun eskandalo. Sa karon isa na lamang kasimana na bilin antes ang eleksyon, manawagan si Robredo sa mga supporters niya nga hindi kakapoy o kung magbatsyag sa kakapoy sa pagkumbensyon sa ibang mga kilala nila para nga ipagig-away ang pag-angkon sang gobyerno nga tadlong, tampad, kag maayo para sa pumuluyo. Gindeklarar bilang Abaca Capital of the Philippines ang Catanduanes pagi sa pagpirma ni Presidente Rodrigo Duterte sang Republic Act 11700. Ginpahayag ni Philippine Fiber Industry Development Authority kon Philfida Catanduanes Provincial Fiber Officer Roberto Lesegro nga dako ang mabulig sa nasambit nga deklarasyon na mas matagan sa atensyon ang mga ginaduso nga programa sang lokal nga gobyerno para sa produksyon sang Abaca. Ginalauman sa opisyal nga mas matagan na sang pagtamod sa karon ang madugay na ginaduso nga plano nga pagpahamtang sang Provincial Food Bank, rehabilitasyon sa managuba nga Abaca, pagpatukod sa nursery kag duga nga makinarya para sa nasambit nga produkto. Ginabulubanta man nga masobra 5,000 ka mga Abaca farmers sa probinsya makabenepisyo diri kag mabuligan agud mas mapasangkad pa industriya kag target man sang Catanduanes nga liwat malabot ang 33,000 ka metriko tonelada nga produksyon sang Abaca sa kada tuig. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:36. Ang ato nga paguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, kag iban pa sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag sa ato Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw. Hi, good morning na dira sa kay Aileen Rojo. Ga-monitor kami diri sa Agisan. Tamyo niya lang si mama niya Rakding kag Papa Tony Gabadan. Good morning dira sa inyo. Si Gracia Hareta ara gyapon, Kenneth Zamora. Tamyo niya lang si nanay niya Limonita Zamora kag tiyo niya si Noel Sarcipuedes. Nga lagid punaw gapamati sa Action Radio every morning. Yes, salamat. Kag happy birthday gali Action Dorsa sa baby loves ang pamilya Gallo. Si Mason Rupert Gallo. Happy birthday! Yes, happy birthday. Happy birthday Mason Rupert Gallo. Sino siya bata? Kay Kuan siguro, kay ano siguro, kay Ralph. Agala. Basta apo ni Kuan ni One Ball kag ni Madam Alma. Kung si Ralph ang tag-iyasang Finding Reason? Yes. Okay. Basi kundi Sige, kay sige. Ralph, kay Josh Kung sino lang Hindi, tag-iya. kung sino lang na, ano? Kung sino lang tag-iya. Basta Galyo, yung apelido. Sige, Happy birthday, Mason. Okay. Rupert Gallo. Bogin sunod yun sa Lulo ang alan. Oo, gabi no. Birthday Lulo. Mason Rupert. Ay, kay RJ gali. Kay RJ, si Lingko. Si Lingko gid kay RJ. Tingala ko kay do ka bata, pa man kay ano, first sa bagay, din sa pabata-bata. Do 22 ni si Ralph bala mo? Kay RJ gali niya bata. RJ. Sige. Sige. Kay Juanita Morada. Good morning, man. Ana Sinoro is still watching. Kag kay Ronnie Kagalawan. Sakto naman van ang Mayday is a signal distress. Mayday. Stress call. John Lastiere, good morning man. Kag ara gyapon si Hil Javier. Sa Barangay Bata. Neng Siason Jaime. Kag kay Dina Magbato Malabago. Maayong agaman sa imo. Good morning. Kaya itong tabo sa mani mo action boy man? Wala ka wala ka abot gali na kayo. Basi nalipat guro si Kwan, si Teacher Romel. Teacher Romel, laman to nagambal nga. Kung gusto. Oo, kay makadto disla. Basi way madayon ang ilalakat. Basi, good. Pero si Ma'am Luing karon kay guro mapabago ko karon mo. So si Ma'am Luing guro kun galing daw way ko pa madi siya makita kung ano si Ma'am Luing mapabago kun mamangkot kung din lagi na bakal to bla. Kag ako na lang mabay. Ako na lang mabay kag ako mapay. Sinian ko na. Amo na pinakamayo nga balita subong adlaw. Pasakop ka? Wala pa ako naglito sa Way ako. pa. Ay, wala pa gali. So, dandi pa sa Sabi ko Mayo, nadala gid. na.
Pwede hindi pa sa. No? Hindi pa may athag ang Mayo Kabalita. Basta. Nangita, tato karon. Happy birthday kay Action Boy kay ano ha, kay Kit De Paula bala, Kit Si Martin De Kit. Paula. Ay, birthday ni Kit Subong? subong? President ni siya. Amo Oh. man yung post ni Mamo. Ah, Ma'am Maria. Muriel? Mm. Birthday ni Kit Di Paula. Oho. Happy 6 birthday, hours Kit. ago. Mhm. Birthday, Kit. Bel, ang taon to be confirmed akong birthday. Birthday again man actually. May 2. Birthday lang na kay Kita. May 2 subong, no? Oo. Oh. Uy, ara si Ma'am Alma Alvarez Gallo, Action Boy, nag-send siya sang tumataging-ting na 200 stars. Yes, salamat din, madam. Thank Thank you you. so much, Ma'am Alma. Kuan ni Gora mo ning birthday ni Kuan ni Mason Rupert sa aton. Amo na ng pa-birthday ni Mason ang stars. 200 stars. 200 stars. Eh, Nyara ko na, padala ko to 200 stars. Baylo nyo lang ka mag-celebrate mo da. Nice. Wala. Perfect. You celebrate the birthday of Mason Rupert. So, ano gali, May 1, Kay May 1 pa lang to sila. Correct. No? Oo, May 1 pa lang to subong gali. May 1 ang birthday ni Sa Mason. Labor Day gali. Check to kay May 1 pa lang to sa sa Las Vegas, Nevada. No, so kag dira sa kay Kuan bala Ano daw guro ko ka nakita. Mason? Kay May siya. Ay. Tapos son siya ni RJ. May ni son, Rupert. tapos Rupert, Tia Lolo. Tinga J. Rupert man na mo. Oo, ta. Pwerte nga, ano tawag sina? Pag-analyze. Yes, Pag-analyze. Ang ako ni Hadabla si Maria Rivera Murayama daw. When ako Okay pa man siya. haven't heard from you, Ihada. Naka-busy lang ito siguro. Kaya di ba sang wala pa klaseng bata, ya sige gid siya lang tao. Di Correct. kaya sa may klase ng bata, ya nag-focus Guro, siya. aga pag rin dulong niya tapos kita bantayan niya guro sa school. Nabantayan ni gid siguro. Good morning dira no kay Maria Rivera Murayama. Yes. Sa kay Marjun Rivera. Good morning. Sino Kag ganito? kay Anthony, ang iyab lang amay. Yes, Anthony Rivera, si Pambong Rivera, morning man. Morning. Sino pa kanina isa to si Kandra tong Si Miss Chona Trinilla. Chona Good Trinilla. morning. Oo, good morning man dira sa imo. Si si Bigo Muanbol no padala man no. Ate, 250 stars na tanan. Salamat, Sir Rupert. Thank you gid for the Yes, stars. Why ta pa makakuha no ang aton nga stars why pa makakuha no, why pa monetize? Umbot lang kay i-asta lang si Dale nang Action Boy mong. Si Dale na ang okay. manage ang aton yung mga stars. Dasang birthday mang desang Stars for all season. Stars for all season. Birthday mang gali ng sang sister ni Kuan ni Ma'am Van nga si Inday Lina. Happy Lina birthday. Lin, subong adlaw May 2. Sige. Happy birthday Lina Lin. Sa Lin. subong from Minnesota. Yes. Kag nag-additional pag 50 stars si Sir Rupert Action Boy. Both thank you so much. Thank Gid. you. So, Sige, standby na kita sa dugang nga mabalita. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:45. Kag sa detalye, Balita International, ginpahayag ni Lviv Regional Governor Maxim Kozisk nga nasorpresa sila sa pag-abot ni Hollywood actress Angelina Jolie sa lugar. Sa mga ginpost nga litrato, nakikita ang actress sa mga displaced residents sa Lviv. Nagbisita man siya sa mga hospital ng kabataan, subong man nagpakigsugilanon sa mga voluntary workers. Hindi naman maathag ko ng pagbisita ni Jolie sa pungsod ang may kangtanan sa iya capacity bilang UNHCR Special Envoy. Sa negosyo naman, nag-rollback sa presyo sang petrolyo kag auto LPG products ang duha ka talagko mga kompanya sang langis. Epektibo Mayo 1 ang presyo sang LPG tank sa Phoenix ang nagdumo sang 5.75 sa kada kilo, samtang 3.20 naman kada litro sang auto LPG. Ang Petron Corporation ang nag-anunsyo man sang big time rollback nga nagalambot sa 5.75 sa kada kilo sang household LPG sumugod las 12.1 karon nga adlaw Mayo o kung kapon adlaw Mayo 1. Ang panibago nga price adjustment ang nagakulugan nga may pagnubo sang 63 pesos kag 25 centimos sa isa ka tipikal nga 11 kilogram cylinder.
Sa foreign currency exchange rate ng US dollar, 52 pesos kag 33 centimos. Singapore dollar, 37 pesos kag 82 centimos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 66 centimos. Kag Action Boy, nagsuli gali no kay entertainment ato gali kagina nga balita ang kay Angelina Jolie. So Te- yari ang balita ya sa international. Wala sa gyapon sa intensyon ang Ukrainian troops nga mag-surrender sa Azovstal steel plant sa Mariupol City bisan pa i-evacuate ang mga sibilyan. Suno kay Captain Sivatoslav Palamar, Deputy Commander sa Azov Regiment, handa sa gyapon magpakig-awa ang Ukrainian troops batok sa Russian troops kag hindi gid sila mag-surrender. Naglaom si Palamar nga mahimo sang pamaagi ang Ukrainian officials kag mga leader sa ibang pungsod para ma-evacuate ang ila garrison halin sa Mariupol. Underway na ang evacuation sa United Nations sa mga sibilyan nga na-trap sa steelworks. Sunod kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky, kapin sa isa kagatos ka individual ang nagbiya o kung naghalin sa Azovstal steel plant kay natala na mag-abot sa banwa sang Zaporizhia. Sa balita sa sports, ginsiguro sa Philippine men's volleyball team nga mayara sila sa nako nga improvement sa pasakop nila sa Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Hindi sila sa karon ang ginabantayan kung sila karon ang ginabantayan nga team matapos nga makakuha sa silver medal sa 2019 Southeast Asian Games. Sa piyak nga nagasugod pa lamang ang liga sa mga volleyball sa pungsod, ginsiguro na sang head coach nga si Dante Alinsunuran nga handa sila makarecord sa kasaysayan sa Hanoi pagkatapos sang madilagon nga training camp sa Qatar. Preparado man ang ila team ka naka-adjust naman ang ini para makuha ang target sa SEA Games. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action Boy! Happy Monday! Happy sa imo. Monday! Happy Monday again, Kag no? May 2 Action Boy ha. Yes. Sa adlaw tamyawa na mga may birthday. Basta Ginatamyaw magsunggod ba tanay lang? ang mga birthday. Mason, Rupert Galio, good morning. Sa kay Lina Lin, ang sister ni Juan, ni Ma'am Van, na happy birthday. Dito sa barangay Yes, Tangugaran, happy birthday. Kag sa kay Kit Martin Di Paula, Action Boy Kit Martin Di Paula, happy birthday man sa imo. Happy birthday sa imo, Kit. Okay? So, Kag sa mga Muslim brothers naton, congratulations, happy celebration sang Eid al-Fitr. End of Ramadan o kon feast of the break of the fast. yes. Subong adlaw ha ang Eid al-Fitr. Pero ang holiday gin-declare sa Malacañang buwas. Buwas ya. Feeling ko nagtalang naman yung Malacañang mo. Nagtalang Buwas naman sila siguro, sa ilang Action Boy. kuwan mo. Kiti ang sa pila na katuig, ang adlaw sa Eid al-Fitr, dra man na ang holiday. Yes. Ting Malacañang yan nagdeklarari Mayo 3 ang holiday, guro sang sala, guro sa isip la. Gin panindugan na lang. Yung panindugan na lang ni Salvador Mijaldea, nga ti buwas gid ang holiday. Yes. Pero ang iba nga schools yan nag-declare na ya sang holiday subong adlaw. Pero sang Sanag. San Holiday, Agustin. Holiday Hindi ka subong. magsinong sanag, dulanag. Ay, sorry. San Agustin. Pero ang iban nga mga pisina yan, buwas gin man niya ang sa ilang holiday. Yes. Sige lang, anong tana ko nagtalang. Ang bodri sa ato, anong holiday sa ato, hindi nga mga admin subong. Ti, boss goro eh. Buwas kay buwas gid ang holiday mo. Eid al-Fitr subong pro buwas ang holiday. Nan, Okay? correct. Okay pa sa So alright. kamo report. Report ka mo mga besh. Sige. Correct. Si Felony Santiago, good morning man. Sige, go. Sige. So, diri sa aton nga balita, special action boy, ining mga, mga naglain-lain nga, interpretasyon sa aton nga. Di ba, liga lang at interpretasyon sa damgo sa Manog. Sa manog. Ari naman subong nga, interpretasyon sa naglain Ay, hindi na lago, ay lago ya. interpretasyon sa imo damgo sa utot. Okay lang na. Charot lang. Hindi, mga interpretasyon sa ang imo nga mga damgo, mga butsilingon, black action. Okay. Kaya dapat kabalo ka na. Kung anong bot silingon. Oo, Sige be, sige okay. be. So, ang una action boy, kung makadamgo ikaw sang, balay. Balay. Tapos, depende, panaki ang balay na ako action boy, nag-represent ako sa imo nga kaugalingon. Tapos, depende pa na kung una action boy, kung ang balay, kung ang balay, kung action boy nga, 2 man kadako, tapos,
I mean, hindi man amo nakadako, tapos hindi man siya amo nakagamay, do ka tsaktuhan ng Black Action Boy, do ka, hindi man siya amo nakanami, hindi man siya amo nakalaway, do ka amo ng Black Action Boy, nag-represent na kuno sa imo status sa kabuhi nga middle class. Okay. Kung ang ano ko no, kung ang balay ko no nga dako sa imo damgo ha, Kung dako, dako, manami, tapos mansion. do mansion, Black Action Boy. Nga Mansion do ka gid pang, ya. do hindi kay do mansion gid ya Action Boy. Kag ano gid nga pang manggaranon gid Action Boy. Nega-represent na kuno nga ano ka, duga ano ka bla, duga handom ka bla sang something more sa imong life. Kagi ka damgo balay. Ay pa ko kagidam go balay. Basi karon sa gabi, makadamgo ka Nakadamgo balay. lang ko sa balay pero ay kagidam go balay. Amo na. Oo. Basi karon na, makadamgo ta karon na. Nan. So, Tal damgo mo lang na, way mabayad. ha? Way man abayad. Wala man na siya, ano, wala man na siya pay. Yun English. So, ang next Action Boy is ang, kung ano naman ko, no, kung, ang imo naman ko damgo Action Boy, may guba biyang balay. May Aha. guba, ka nga isang doon na bakbak ang kisame. Gatulo, bing Basta atop. guba, gatulo, da, kaya wala ka nakabutang sa, ano, ganyang naptapik na gani. Gol ka sila. Oh. Sealant. Ha? Roof sealant. Oo, nagpas. So, mo na, Di daw mo na anad ka na bala ka daw household kuan na bala name. Oo. But siling mga production boy, ikaw ang may ano, ikaw ang may problema. Do ano bala do madalo nga ginaagyan. Muna. Ay. Muna. Kung makadamgo kagli sina iya do ka. Kung may guba-guba agli ang balay nga damgo action May boy. problema but ka siling gali? mga- May ano ka, may problema ka. So anong ano action boy, anong mahambal mo sa tao nga may mga problema subong? Advice ta na advice. Ang Sige, go. ang tanan nga problema may solusyon. Aha. Kung wala solusyon, hindi na sa problema. Yes, correct. Amo na imo ya. Tsakta, oo. Ang tanan nga problema may solusyon na. Ah. Kung wala sa solusyon, hindi na sa problema. Ah. Why sa solusyon mo? Na. Oo. Correct. Kaalam gid ka sa gabi. Nagdi amo na damo na namian si mo. Kay ka ano gyud mo ka brainy, correct? So next Action Boy, magdamgo ka naman kuno sang tubig. Kagi kay damgo tubig. Tubig. Uy. Basta tama mo ka damgo tubig, way ka man nakaihi. Ha? Miyara ginagdamgo kang kanami. Gisang pangi. Sa una bla? Oh. Sa sugid na ni mama mo. Ah. Nga nag-istorya Ay, ko no ito si... hindi mo. Mama, ano? Dahil lang, ito hindi mo. Ano? Story. Sir Boy. Nagkuhan sa nga namin, gusto ko nung ando nagpasiar sa sunawi, pangihi. Ako sa kaihi. Magbugtaw ya, basa. Wala ka lang, Action Boy. Hindi mo. Doon ako nakagi story. Pero mo na sa di bla? Amo na sa no, doon ka Para namin. iban nga, ano, Action Boy, gadam, gusto sila nga doon mangihi. Naging sila. Kanto na sila ako sa CR. Tapos magugtaw, basa. Sagan Ang eh. ilang, ano, ilang katsaray ka na, goro. Sa una sa gamay pa. Ang gamay ka pa. Kasi gamay ka, wala ka Subukan pangiyaw. ako ka na. Huwag ka pangiyaw sa gamay. Gamay pa sa Sa ban- diaper. ba- Sa siya, sa diaper. Among tambal mama mo nga 13 ka na, may diaper ka Hala, pa. kalain. Adult diaper na yung kinanglan. Pero kay kagi nga alas nga ngiya do ka bugnaw do ka nami kan sa matay so do ka nami sa pangiyad so do ka bugnaw kay sa rep sa gali Ano na yung sa ref na yun? imbuksan sa rep sa mangi dubibang mo Kag, dubebang gali yan. nga lang Ako yun mangod ka, ginayaw na siya sa CR, nagrikta. Dito siya sa baldi, nga may unod tubig. Dito nang amo nang iyaya. Ay, kala. kaya ginaya sa siya nga alas do ka bugnaw do ka nami matay do ka bugnaw buksan do sa kasanag Gali gali sir. kay ref gali Ay, nano. Tamang kahubog. May Oh, na. True na. story na. True to life. oh Ay, kala. tayo mo na Perte, no? ako katilaw man ko nga Nga sa ref ka man nanghihi. hindi man sa ref Uy, ko sa ref. basta dala lang yan sa kwarto be tay ang amon banyo sa gwa mo sa kwarto din guru ay do mangi siling uy ano ka na bintana na Ay, kala. May lang mo lang may nagasilip. hindi man bintana bala nga ng sa babaw pa sa imo body bala ka daw dala ka lang So dito ka nagtubo. Ay, ano na yung mo naman. Hindi ang option mo yan. May lang hindi ka sa bintana. Nagsaka kapag ijabi. Kapag ijabi bangko, no? bala ka kung maka shot na jutay ginabantayan ko Gakalipat. pero hindi ko gid malimtan ang experience siya dahil nang kuan ka bala nang kuan ka gid bala yan nang at si daw hubog ka gid bala nga
galakat makabunggo ka bla. May mo ka ng experience. Experience dumalipong ko mo. Grabe ba? Tungkol sa kahubog. Bunggo ka sa wall bla kahit hindi ka nakabalo. Hindi nang tulog ka pag bugtaw mo mangihi ka pag lakat mo bunggo ka sa. Dulap lang iyon mo. Ay, kalain. Excuse me. Okay, so ang pagdamgo ko sa tubig, Action Boy, ang tubig sa damgo nag-represent sa aton ko na emosyon kag balatsagon. Okay. Sample. Ang tinlo ko nga tubig, Action Boy, sa imo damgo nagakahulugan nga maayo mo ko nga na-control ang imo nga emosyon kag balatsagon. Ang higko naman niya ko na Action Boy nagakahulugan nga hindi mo maayo nga na-control. Ay imo nga ano, ay Balatsagon amo na. So, May may pamangkot si kuno si Rochelle kadamgo ya. ano ba yan? Nga idol doors ko kadamgo kabi nga patay na pero daw buhi lang sila sa imo damgo ano butsilingon ti daw ginbagat kay. Ay. Alam mo na? Oo. Mayara sina. Gimbag. Mayara sina ka kon patay na tapos daw masling sa daw ginapabatsyag sila kuno. Oh, tinatawag na yan. Do, Di, do ilang taon ta ko di kay ko pa na lantaw tanan. Iyan niya kuan niya kay Rochelle. Ay, iyan na. Pero may amo na kuno mga kon patay madamgo mo daw ginapabatsyag kabla nga butsiling bisitahan mo noon tong patyo. Oo, labi na kong close family mo nga wala ka kadto da. Tapos ikaw nang ginakadtoan niya. Ay, kalain. Ang muna nga. Muna. Oo, muna. Ay, kalay. Kagi ka na na. Nga? Nga, ginpadamgo kasang wala mo nakadtuan niya, no? Ay, hindi kaya gila ko damgo sang mga patay nga Patay na daw yan. buhi sila sa imo damgo eh. Muna. Kaya gila ko damgo muna eh. Okay, so next Action Boy, magdamgo ka kuno sang bombero. Ay, Bombero. Fireman. Fireman. Nagakahulugan ng Action Boy, nga kinahanglan mo na kuno luwaso ng imo self sa isa ka situation. Uy. So delikadong fireman? Ano man ka muna siguro. So meaning may isa ka situation tabo sa life mo nga dapat is iluwaso mo na imong self. Okay. So ano dapat kung makadamgo ang kaamo na ihibaluon mo. May basi hindi man malain nga magpati di ba Action Boy? Correct ako. So fireman, ang fireman anong ginagawa niya dalay gani? Tubig. Tinga Bigla mo kong kalayo. Tinga fireman panawag siya. So dapat waterman. Dapat bakit tubig nila? Gani no, how ironic no. Oo, gani. Tinga lang. Tarabi nga Nga tawgon ko fireman kay tubig ginadala mo. Nga fire department kay tubig na ang dangara na. Dapat water department. Wala ang galing matiya no. Na maguhan ka lang. Sunod sa ato yung water department, pwede man siya. Okay man siya. Dubasiwa. Pero nga fireman, no? Kay tubig ang ginadala. Yeah. Ay, wala kalay. Fireman. Sige ba, so buwas naman ang iba ng Action Boy. Kaya damo pa ni Black Action Boy. May mga gripo, pati bala ay. Makadamo ka gripo. Ano mo na. Yari ba, di yaran Sige, tao lang. Buwas na lang. Buwas ari ka man, di ka man mag-absent. Balaan na ni kung do maglain ulo. Kasi do Basibla mag-holiday ka, boss, ha? Yung holiday! holiday, justi ko ya. Ay, kasi. Galing ka muna sa ato, no? Matyaga holiday na Kundi pa holiday Action Boy, ang manasako taya. Labi na sa May 9 na election, di ba? I-declare na holiday. Pa-declare holidays ang COMELEC, pero kita yung busy. Kita yung mga duty. Hasta Maibot, good morning. Silencio Majority. Listening ko no, happy listening sa Lagtapon family sa Jopanda Subdivision Barangay Alihis. Kagdira kay Lito Dayap, morning man. Maverick Anthony Diaz sa Patria Village. Sige. MJS Candido Hildore. Mary, pag hindi Action Boy, magdamgo ka basin, so buwas na ng mabalaan. Buwas na ng balaan ko nung damgo ka basin. Meron pitaka. Sige, buwas Da buwas Ano nagpitaka para kay Juan, kay Jack Dinila. Mary, pag hindi mo na, magdamgo ka. Hindi tayo niya mag-intramon niya. Sige. Mga ka-aksyon, ninyo gimamatian aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon. Ang inyong news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.